komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:05. Hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga garaman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw, Miyerkules kita Setyembre 30, tuig 2020. Aksyon Hotline! Liwat na naman kita nga nagaagda sa aton nga magka-aksyon nga nagasunod na karon nga morning sa aton nga matag paramati hindi lamang sa on-air kundi araman nagamonitor via online. Aksyon Hotline! Available kita, mabatian kita sa Facebook, araman sa YouTube. Pwede ka mo dira magkatutok o kung magamonitor sa aton sining nga pagpangalagad karon nga aga. Aksyon Hotline! Din ka man nga bahin sang kalibutan, importante lang mayara ikaw sang available nga internet connection. Welcome to the show. Hasta kita tak na alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline! Unahon ta si Aksyon Alvin Grava. Mainit-init pa nga ma-follow-up kag subungman ang detalye kompleto na nga pagplastar niya karon nga aga kay nasapuan na atong bangkay sang isa ka persona nga naanod matapos nga puwerti kadalom ang tubig kahapon sa pila ka mga lugar di sa Bacolod dala sang pagtupa sang ulan. Aksyon Hotline! Sino bala mag-expectar kay ka ayo man lang sadtong tiyempo sang agkagahon, pero why gid sang nag-expectar nga magtupa kag maglawig ang pagbubo sang ulan. Aksyon Hotline! Kaya mo na perming gina-remind tagid sa aton nga magka-aksyon nga kinahanglan kung ara ikaw nagatabok sa suba, ara ikaw dira standby, nagapanglaba, pero sini ang kaso no nagapamunit ini sa suba. O check yaron ta, kag pilaman ka mga pamilya diri sa Metro Bacolod ang gin-evacuate bangod sa pagdalom sang tubig baha. Aksyon Hotline! Kumustahon manaton sa palibot sang Negros Occidental sa probinsya. Kung bala, mayaraman sang kalitan nga gintuga, no, ining pagtupas sang ulan, no, kapin pang mahumayan nibaw kung nagapamusog-busog, bisan may bunga na gani nga dali na lang anihon, kung mahapay sang tubig baha, dako gid nga kapirdihan. Aksyon Hotline! Ano pagid ang madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline? O ang sudad sa Bacolod, balik na kita sa GCQ, umpisa, buwas nga adlaw. Aksyon Hotline! Ang mga checkpoint sa palibot sa Metro Bacolod, especially ang mga inner check-up points, sigurado nga kakason ini ang pipila.
pero may bilin ko for security purposes. Aksyon Hotline. Mayor Bing Lunadia may risba ko sa magintawag niya nga political detractors. Aksyon Hotline. Ag, masobra 2 ka kilo nga shabu na recover sa buy-bust operation sang kapulisan diri sa Bacolod. Ari manimo shabu nga kinilo iya. Aksyon Hotline. 85 kadlaw na gid lang Pasko na, kag 93 kadlaw na bilin 2021 na kita. Patrol reports. Aksyon at Tayhopon checking in diri sa Wednesday edition sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. This time, unahon ta si Aksyon Alvin Grava. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Art na kilala na ang bangkay sa sining 56 anyos nga lalaki nga na sa Puan. Diri naman sa area sang Kalong-Kalong airport at turismo nga ginakuat na kagdalon ni sa gindala na sa funeraria. Ari diri ang bata. Sir, ano pangalan gani? Live pasubong sir sa Aksyon Radio Bacolod. Sir, ano pangalan sang tatay mo sir? Rico Mirasol Senior. Bali Rico Mirasol Senior. Oo. Sir, bali ano nga plastada ni pinaedad bilin ni Papa mo sir? 56 to 56. Sir, amo ni sir, i-confirm na amo ni siyang nadula kahapon nga daw dito sa Barangay Mansigungan sir. Oo. Oo, ano plastada di sir sa tatay mo ano kining atabo nga na lumus ni sa nadabas sir? Buhay ko na hindi sir kay isang time nga tabo sir ako sobraan no. Nasobrahan. Oo, at yung balitaan mo lang kung ano tabo siya kay balo ko na nila muna lokto ko no. Ay ko balaan kung ano bitman. Sige sir. Sir, pangalan ta kanina sir? Rico Mirasol Junior. Rico Junior. Mirasol Junior. Mirasol. Rico Mirasol Junior. Sir, thank you sir. Actually, Okay. medyo kitid ang dalan dito sa atin sa nga area abi. Gani mo. Pero ano man, ang background siya kahapon, nano natabo ni siya, naglukso? Anong inisyal nga nabaton mga report, Aksyon Alvin? Aksyon na art na istorya ta kagina si Rico ang iya sini nga magulang diin suno sa aligasyon rather ang iya sini nga manggod nga si Rico suno sa iya nga lumpat ni siya sa suba kay bangod nag-ulan kunti kay kung mumabaskog ang ulan aksyon na art na samtang yara sa may sapa na dala sa gid no sang daludo mismo sang mabaskog nga tubig sang bahat at iswa ini siya ang gina-anod. Kag nasa po na gid lamang diri sa area. Nga naglukso sa kunaw, nagano siya, nga ara sa kilid balay ning puloy-an nila, way kakaistorya? Suno kay Rico, kapit pang man ang ila sining balay aksyon na art. Diin naglumpat ni siya. Gikan man dito sa area. Si Rico, kung hindi, aksyon na art na arena kay nakagawa na kita ang sini nga bata kay yung bata niya exactly suno sa iya wagid siya kay ato siya sa ulugrahan sa natabong ni nga insidente. And si Rico nagpahayag ba na kagina sa diin suno sa iya aksyon na art nga naglumpat ini siya. I don't know kung ano man ni siya mamo. Mo na o anong pastado mo matuod na naglumpat mo ni siya tapos. Hindi anang dubalibla kay next side sa kay nang taas ang tubig. First time nang dagataas mo dugay-dugay nang wala dagataas ang tubig. Ti kay dako nga suba na sa kadaan. Nadako sa blasa dako nga suba haw ti. Daw gintistingan niya man guro ti pagkabuto ay galing ti amo na tunog daludo nang ang tubig sa babaw. Okay. Bali, lapit ang balay ninyo dira ma'am ang balay ni Eric. Lapit sa suba ila balay. Kay ti sa babaw sa mga ikanaugon mo pa na yan. Bali tabok lang galing dito sa Dito sa babaw. So, nakanaog na sila may aglana na sila mo kanaog sa suba. Kaya gakuha ni sa balas dito. Natayiningan ng gudlam. Nadala sa sang tidam kawin na nagkladagdagan sa bukid. Na anod na nangyari. Okay. Sir, ano pangalan? Taga ma'am? Si Grace. So, baliway ni siya gapamunit. Bali nagkadto to sa iya. Nakita niya daw nagadalo do nag-intramin siya sa mga binesto mo na. Ma'am, baliway kini sa pamunit ma'am o kunano? Kapamunit man na sir. Pamunit mo na. Pero that time bla sa natabo? That time wala. Wala. Nang upo din ang apiya po iya bata o. Duwa sila nagbanti. Ang tubig naman natin hindi gin taas patanto. Bayat kay pa natin naglumpat sa pwede tanaw gani malumpat ang tani apo. Uy. Yang natabo si wala na nang naglumpat nakita sa nga puya nga may nga kahoy na nga padalos-dos. Kaya mo sabihin ano lang siya. Balikin alod na siya. Siya na art mo na tabo no. Balikin na alod na lamang din siya.
ang ini nga biktima matapos nga naglumbat. Way siya nagapamunit bisan pagpanguha sa mga balas datay wa Why, what the? bisan sa pagpanguha sa balas. Tuod lang nga naka-shot ni siya Ma'am, kuno. ituod din naka-shot siya. Wala sira. Why? Why. Kaya gabi na siya gas-shot ya, pero pagkagay, why na sa? Salamat mama. Okay. Aksyon na art hindi matuod no. Ang nakainom ni siya sa initial kay gabi lang ni siya kuno ga. Pero kalayo no, makon mo halinto sa may Mansilingan, puro kahirop B, barangay Mansilingan, dra siya na sapuan sa singkang, kalawig gali siyang suba nga na anuran niya no? Yes, aksyon na art makon mo na iyang sa singkang gud siya na sapuan so sa bari sa baybay na lang siya na sapuan aksyon na art kampi sang So bali na sapuan ni siya sa mga residente, ara sa ngaan sa baybay o kung nakalabot na gid siya sa baybay? Ara lagi siya sa baybay aksyon na art sa kilid sa baybay ino Okay. siya nasapuan sa mga residente that is why gileon gintawag ang mga kapulisan sa idating sa police station number 8 and ini actually si Police Staff Sergeant Dora ang aksyon na art ang nag confirm man kay na istorya niya man ang ining pamilya biktima nga ini siya Okay. aksyon na art ang dagikan kag biktima ini sa baha bala after sa kahapon nga baha dito sa area sa barangay Mansilingan. Ano oras siya kina na sapuan sa mga residente? Aksyon na art na sa po ay mga alas 7 pasado na sining aga. Okay. Ang bangkay isang sining biktima. I see. So at least bisan mas subo inis pamilya kay why siya nagka-survive pero may na lang ni siyang naglawig bala nga makita ang bangkay mo budlay kon ayawan pasalom ang ma-rescue sa imo sa suba mo. Roger on that action art. Actually, subong yan nagkapatigayon sa gihapon. Pero pagkadto nyo, nalabayan mong suba-subong, nagkulpa, nagidman, nabaw na aksyon Albino? Yes, sir. Nagkurkulpa, nag-subside man ang tubig sa suba as compared Okay. kahapon nga medyo nagtaas. Actually, subong adlaw action art. Kaya separado man nga operation ang ginapatigayon ang EMS kagang DRRMO sa syudad sa Bacolod as to sa pagpangita sa isa pagit. Kaya actually, duha ni sila action art mo. Aduhan ni missing. Yes, sir. Sa area sa Barangay Vista Alegre, 19 anyos nga lalaki. Okay. Ang isa pa din nga na dala sa sang siling mabaskog na dalugdo sang tubig. Okay. And subong sini ang mga katapo man sa DRRMO led by EMS supervisor nga si Sir Peter Sanchez no. Ang nagapatigayon man sa gihapon sang ila sining rescue operation Okay. in relation diri sa nabilinta sa piyak sining ang isa nakita na sining aga diri sa area sang Kalong-Kalong Airport. So bali ining isa subong ya, sige pa subong ang usoy sa suba sang mga rescue operatives. Yes, sir. Ang rescue operative section na art sige pa sa gihapon ang pag-usoy nila in relation diri sa pagpangita sa isa pagit ka missing nga lalaki aksyon na artist 20 anyos ang edad. Okay. So rekta diri sa area sang Kalong-Kalong Airport with aksyon na nikiraw ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, mga balita sang patrol update ini taga Mansilingan no ang victim 56 years old actually no ang naanod ini kahapon dira sa Purok Kahirop B, Barangay Mansilingan. Tiyang daludo amo na siyang imbukada gid ulo sang bahabla. Tiyang tanan nga rurok, ang tanan nga masiit, kag tanan nga mahigko arada, nga pwede magsangit sa lawas mo, ti kon hina kay mo yung maglangoy kag masagapa kasi nabudlayan ka makasurvive. Kay nagapuron-puron, nagatiyog ina mo. Ti karon kon malipungan kalimbawa, budlay ang pag-survive. Aksyon Hotline. Kamo na no nasapuan sining aga dira na sa baybayon sang area sa Barangay Singkang no sa Barangay Singkang Airport dira na nasapuan ang iya bangkay. Aksyon Hotline. Pero take note nga may isa pa ka ginapangita subong ining taga Barangay Vista Alegre no ang taga Barangay Vista Alegre ti-check tabi ni karon ko no ning sitwasyon kag latest update kay sa tuod lang sige pasubong ang operation sang mga miyembro naton sang
kuan bala rescue operatives diri sa syudad sa Bacolod, no? Agod nga makita man ini kabay patani nga nakatakas o kung nagka-survive og budlay man nga pagkahimtang, no? Makon mo na sino bala magdahom nga magulpya na 40 ton kataas ang tubig, kasulog, no? Kapin pang mga may panganing lapad nga suba nga inang malinong bala ang daganas ng tubig, pero kung mag-amo niya nga 40 ka kuano, 40 abi ka baskog sang current, kadelikado sina. Online sa hotline. Unahon ko na lang ni, at least ari na sa aton linya ang cluster head sang City Disaster Risk Reduction Management Office. We have Sir John Marie Vargas. Sir Joms, good morning. Hello, Art. Good morning. Grabe man ang baha kapon, timingan man nga day off kusin ko na no ni nagkalanabo nga daw ginabubo ning ulan kapon niya man. Well, actually, Art, ang sa aton, hindi masyado kabaskog ang ulan. Ang ulan sa bukid, ang mga nagbubo kapon. Plus pa dito ya kapon ang tabo. Gani, kay dito sa amon, kundi ang Patricia, sakop sa Granada, pero mabatsaga namon to, grabe ang tupa sa ulan mo. Isa pa gagunos ito sa Imogoro. Gagunos, gid. Oo. Amo gina ang mabatsaga namon ng hangin, kag, anyway, sir, kundi ang singkang to, o kung ang area sang, ang naanod sa Mansilingan na, kung ano yan, na-recover na today, sininga aga, may isa pagid ka missing nga 19 years old nga ginapangita kamo nga taga Vista Alegre naman niya. Sakto na, Art, no? Actually, gamamati mo kusibo ka ni broadcast mong. Ay, salamat. Isa ni, salamat ka everyday na yan, no? Daw, Gani, routine man. na ya. Ikaw pa. Oo. Anyway, daw magkadlaw pero di subo ni natabo sa pamilya Mirasol niya. Pero Okay. subo isa ni kabata. Actually nag-stop ni sila search kagabi na kailan nagtilaw pag kami attempt nga pangitao ning bata si Kid Castillo ni. Okay. Pero decide na lang ang pamilya kag ang amon team mismo nga tiyo kon na lang utaton to lang kiti dulom ni kayo alas city na to sa gabi. Aha. So balik sila aga pa. Kada may isa na ka suspetso silang lugar kay damo na at kawayan. So base naka sangit sa mga siit la. Okay. Sang kawayan. So amo to galit ka taas yung pangpang sa natin ning lugar nga na mention. Amo man sa if you remember may nagligad may isa mo da katigulang man nga nagtabok man sa ating salin sa Buena Park. Drama na siyang area kay daw kipot nga may madalo magdamo blakawayan. So Correct. mo pong pa kadwa namon to nga sang grupo. Pon galing ka mo naman na problema usa ti ikaw pamilya kay gisun nga klase kay ti train ka man sing rescue group. Yes, sir. No? Ikaw man ang trainer ko mo. Anyway, inigay kon dalo doat ang tubig yakwan koy labot gabuyong basko gidya Correct. So, that's why ning si Mirasol kadum Mansilingan sa halin tupa sa singkang na dala bising taob kagunas. Okay. Tumo pa di sa kalong-kalong no. Ito yung kalong-kalong ya magitubang ka sa singkang din sa wala mo. Pabaybay abi. Kaya ibuangan siya ato ya sa too no. In other words, posible aga pa na siguro kagahon nagtupa na di sa ding dala sa sing hunas. Pahunas Okay. sa bali. So amo na siya. So subong ongoing ang search namon at igwa siya ni retrieval na lang guro ni kon ni katit kagabi kahapon alas 3:30 na siyang na-report mga Yes. nahulog. Now, ining sitwasyon na isa lang man isa ang 19 years old, sir, no? Ang ara sa suba. Kagano ganin sila that time? Well, ang istorya sa amon sing pamilya nga apat kuno ni sila nga nang isda blood sa area kasi may mga isda nga naguro sa area nila. Okay. Galing paghagonos kasi gulpi ng daway mas lagi kasi ulan man lang ulan sa aton that time mo. Kahapon mga alas 3. Gulpi namin naghagonos kita na tubig natin ang tatlo na kay ngagaw. Okay. Ang ining isa siya matabok pa tanay para mag-upod sa grupo ito daw nadala sa isa sing hagunos sa tubig. Naging lukot siya pakadto tapos punta. Wagid na ngagaw sing tatlo. I see. Sir, kabay patani no nga may development ini within this morning. Uso yun giniliwat sang team hasta dito sa gagaan sa singkang ang matabo sina. Actually mo na amo yan mo na mo uson kita mo ni asa sa punta. Okay. Ito pa mo na isang suspetso na mo yan isa ka lugar nga although mataas ang pangpang tilawan kinamo na temp nila no sing tao namon. Okay. Kaya makatuan kay i-probe ikwan panaogan nga nila mapangyal sa tubig ya kay base naglukot sa puno sing kawayan bla.
Amo ng budlay? Atong nila, budlay. Di na maglutaw dayon eh. Yes, sir. Anyway, subong way naman problema. Atong mga individual nga gin-evacuate, sir, nakabalik na sa puluyan nila. Wait, nakabalik na to sila kasi gapon mo lang abitong do Okay. napasa ila mga balay. So, when is lang nagbalik to. Especially sa Takpuling area. Okay. Sa Barangay 40. Sir, pilang recorded nyo nga kadamulon sang pagtupa sang ulan kung may ara kita available nga kwan dito, rain gauge sa area nga sa bukid? Ako sa bukid, actually na ako makwa, no? Actually, okay. If you remember, actually nga amon operations buong at nakatutok sa COVID, abi? COVID, no? So, pag tabuos to kapon, pag babalon lang na tasong tubig, tigin siya kalwa na una bala, hunas subong o taob, no? Kaya mo na importante. May to kay hunas, no? Okay. So, pagwa ko di sa amon, nakita ko sa dres may Magsungay River, baga hagunos ng tubig. Sus. Kasi pacheck ko din ulover sa Okay. Libertad and everything. So, amo to, deploy din tao, bulik, kahit may bulik sa pulis. Retrieval sa ni Iban, ang labi na kidre sa may memorial bla, mo to Okay. halinan sa ning tigulang. Pero ang Metro Bacolod ang recorded nga mga area nga mga purok dira nga nagdalom ang tubig ang evacuation, mga pila ni sir ka area ang ara sa inyo? Sa akong listahan kahapon to 4039 Mansiling ang Takuling Alihis daw ni Mabla. 5 ka mga barangay. Barangay, no? Although hindi maganda kabilugan ng barangay, mga purok man lang. Pero amo na yung masami art ang purok para sa Gadsubagid. Okay. Mo man silang same area exception in Barangay 27. Nga Sige. naigo sa tong doon mo tong baha pa sa December 2017 na September. Nga itong naglalawas kaya lang diri sa may Quezon City, diri sa may Singkang 27 kag 40. Amo man sa Japon. Okay. Finally, siguro, sir, liwat-liwaton tani ka-importante nga basing iba nagakalipat. Reminder taliwat sa public during situation katulad sini. Pilap, amo naman kaya ito silang plaka ng misnibla mo. Amo man nagyapon, amo itong ambalobla earlier sa imo pagsugod. Bagay nga, kung mag-ulan ka ni line simpom, sa nabay panagaulan, lang tawaran na kung sa bukid, damot lang galong, posible manaog dari sa aton. Way back, amo mo na tabo sa mga bata na ligo, blood is may mandalagan sa kasa, amo mo na sistema. Tuod, no? So, actually, na-record na mo na at kalinga mo na we keep on reminding them daw. Tapos, ang nagpabalo kami sa barangay kahapon, nag-plus, text plus kami. Puti mo na madblanda bilang nakasugod niyang operations. Kasi, sino ka ma-expect ka bigagulpe lang muna. But, amo lang nagaling kay ang amon team daw wala ka amon monitoring group like monitor isang weather kahapon. Kaya amon sa ni review man na kung ganing setup. May setup kami sa una mo. Nga kung mag-line ganing chimpo, tapos babao manawag ng police station sa Nokpo. Okay. Ang Nokpo manawag di sa Bacolod Police, kaya pabalon kami nga gahagunas ng tubig sa babao. But ayaw ko manliwat sa provincial command ko pwede mabalik na muna ang sitwasyon nga muna. Galing kay amo na to, ang sana siling mabla ang sentro subong bisang away niyo, do ara gitanan mga personnel ta na utilize sa COVID eh. No do. Duha ita mapreparahan ini gawa kag tigabot na mga gadgets mo, equipments mo. Ang amon equipment man manugabot dason bulan may advice na sa ako. Very good. Kaya nga mo naman nablang at mara doon agimit ko prong tao ko naman daw kahapon daw naluwag sa tao ka makanagwalis lang mo. Ang ambulansya ko biyahe. Kuha pasyente, dalawin sa ospital, kulpe lang, pag ginaguso, bilin kong 3 ka barangay, sila naman, nga munti naman nag-respond. Nga akong flood control boys, nag-respond man. So, mo na ang ilang trabaho ito, duplicate kayo. So, tapos, paway ka muna Alin sa kagaw, pagkatos baha ang ubod nila, no? Grabe nga. Amo pag ating isa ka problema na kapon. Kaya sing samtang operate kami sa Barangay 40 sa Panchayta sing Libertad, ang tao nagdanagusok ng common lang maniningad nga tutasan. Yan nga kami bulik sa pulis nga kung pwede way na social distancing doon nalipat plus lang may COVID. Okay.
So amo to na pati ang kwan kin pa deploy nga pa hindi ka mo danay so hindi ka mo maglinap kay man matyak nila daw ay black covid yan hantaw sila sing kahagunos nga tubig. Kaya lulutaw nga baboy to sa Barangay 40. Amo to Grabe ba? Amo na doon nalipat plus lang may covid. So amo to isa nga nag-compound sing amon problema kahapon. I see. Sige. Sir Jom, salamat gid kag hopefully may update ini karon sodto. Salamat. Good morning. Aksyon Hotline. Mr. John Marie Vargas, ang Executive Assistant at the same time, siya man ang Cluster Head sang City Disaster Risk Reduction Management Office diri sa Bacolod. Aksyon Hotline. Medyo malawig naman Way back, mga kuan pa, 1990s, panginupdanay namon Sir Jones. During the time, nga ara pa kita sa SK kag partly nangin member man kami sang Negros Rescue Federation. Aksyon Hotline. Ti siya ni nga may-amay namon sang una. No? Pero amo lang reminder naton sa inyo, please. Ang aton lang masamigid nga panumdom basta gani nga nagatupa ang ulan sa bukid. Makita man ninyo, although hindi tamambal nga nagatupa sa bukid, pero kung nagadulom ganing kabukiran, hindi gin maghatag kumpiyansa bisan sa lugar ta wala pa nagatupa ang ulan. Aksyon Hotline. Amo na yung kadelikado, no, amo na yung kadelikado sang daludo kag sang baha, hindi mo na yung masarangan kapin pa imbukada ang daludo, ba mo ginang delikado. Aksyon Hotline. Hopefully may aras sang update ini karon sa udto gikan sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Aksyon Hotline. Sabi ba kadamo sa problema ta? May ginatubang batangadaan nga pandemya, tiari pa, nagdugang pa ang pagtupas ng ulan, damo na bahaan. In fact, sa Barangay Singkang nakita ko sa post ni former Councilor Attorney Cesar Distrito, may mga food packs mga ganing distribute sila, kay damo man to ang gin-evacuate o kung nahalitan sa baha. Aksyon Hotline. Halong gid kita. Bangod kung tubig na disaster kag kalamidad ang maigo sa aton, waay na gapahibalo, pwede na mag-abot anytime. Ha? Tiyang pwede talang mahimo da kunara ka sa kilid sang kasubaan, sa kilid or pangpang sa mga sapa nga pwede malabot sang baha ay halong gid no kay kadelikado sang tempo. Aksyon Hotline. Pagbalik ta karon na update mga sitwasyon nga aton na paabuton, boss. Manti GCQ nakita mo, balik na ang public transportation operation. Ang city government of Bacolod, sige gyapon ang operation. In fact, may launching gani kapon mo ining backtrack and other activities nga magapadayon diri sa Metro Bacolod. Aksyon Hotline. Di sa probinsya, kumusta iya? No, nano mga sitwasyon man kung parti COVID, kag ariay. Amo ni siling nila, pigadong tao. Pigadong tao nga, gaba, gyapon ang Shabu, siling Tuto Georgine. Oh, ang Shabu, hindi niya lawg-lawg ang presyo. Mahal iniya sa tuod lang kung baklon mo. Pero sa mga tao nga nangin adik, sorry, kay tiini sila mga biktima man sila isang konsekwensya mo. Bangod sa matao nga adik, can you imagine? Grabe ya, tagduwa ka kilo nga Shabu ang na-recover sa Bacolod City. Aksyon Hotline. Tindi ayhan, nga hindi lang ni kinilo, basi tinabungos na ang gindanok sa aton di sa Bacolod. Nano natabo, di nila ginapanguha, paano ini nakasulod diri sa Metro Bacolod. Aksyon Hotline. October 9, may ara pa kita barangay drug clearing program diri sa Bacolod ang venue ho. Tibaw, sa kasimana antes ining activities or nagailapit ng barangay drug clearing program, may naghingagaw pa iya. O, sinong barangay nag-apply di sa Bacolod? Atong 12. Basi nadala di. Check karon tabi karon kung nadala nga nangin na applicants ang barangay Handumanan. Sandumanan gimanibala sila, nagatiner, o kung nagasaylo-saylo lang sang ila operation. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
na ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon niya ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
Iyalamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadampingan Padayon aksyon radyo Pagkolon nun kag negro sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsag anong ang kalintangan Responsable at ang balita Pagtayo na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Mati Espina, naga-monitor man, Bro JC Diquilato, ang head sang Bureau of Fire Protection sa Moises Padilla. Paribibing Pirono, no, sa Binalbagan PNP para hindi man siya magsabit da. Kay Ramon Monching Borromeo, kumusta ka mo da? Martin Gonzales, good morning man. Ang iban karon naman dugay-dugay. Now buwas, Oktobre 1 ba mo ni taning gina-expect naton nga sakuay sa Bacolod mo? Man pag-umpisa Oktobre 1, ang Maskara Festival nag-kick off man ang mga program. Grabe ang gina-expect mo. Kung wala ning pandemic, matyagan ko damo na ning Aris Bacolod, nagpa-reserve hotel, nagpa-reserve sang accommodation nila, kay ti damo magkadto sa Maskara mo. O galing kay TY na naiya tunaw na ng Maskara, hindi na naiya madayon. Now was umpisa sang GCQ implementation. General Community Quarantine mag-umpisa October 1 to 31. Ti kabalo kita nga muning importante nga ginaayo ginagligad. Hindi lang sa hanay sang transportasyon kag mga negosyante, kundi damo sektor damo nga mga sektor ang nagapanawagan nga kon mahimo mag-downgrade ang sitwasyon sa Bacolod. No, kay number 1, kung wala man lang sang i-provide nga ayuda sa pamilya nga ginabukot mo sa ila panimalay, dapat hatagan mo ini sila way labot sang support. Tingwaan nga padasigon ang approach kag ginahimo sang city sa pagsolbar sa problema sa COVID, agod nga mag-downgrade ining sitwasyon o kung community quarantine status. Tiyari finally, at least, bisan GCQ, basta magbalik ang transport, ang biyahis, ang transportation, at least,
may kwarta man ang mga driver, ang mga driver sang taxi, mga jeep nga waya magka-avail sa tong ginpatuman sang city nga libre sakay program. Asos, pamatyagan ko daw subong galalain na kiti siyempre way ginin ka mo. Aksyon Hotline. Ang isa pagid mga ka-aksyon ang kapigaduhon sang tawo, no? Sa normal days o sitwasyon ta diri sa Bacolod, basta October na, tub December, makabawi-bawi na taning tao. Pero ako I'm pretty sure nga ini lawig-lawig pa ni. Ang sitwasyon nga aton abagahon kag atubangon, no? Bangod sang epekto sang COVID, no? Magapadayon pa ni. In fact, siling nila basi 2021 or 2022 pa, magbalik sa normal ang aton sini nga pagpangabuhi. Aksyon Hotline. Ano ang mga importante, no, nga mga salient feature o kon ang matabo bangod sang GCQ nga ipatuman umpisa buwas, no? Tandaan tagid ti suspended na ang HQP nga paggamit naton kaga ma-check-up points. Number 2, iga-regulate man gihapon ang pagsulod nga pagwa sang apor. Amo man, base ini sa Executive Order 51-A. Aksyon Hotline. Ini base ni sa ginpagwa ang Executive Order number 63 ni Mayor Bingno Nadia. Balik ang operation ng transport pero limited gihapon. Full operation ng trabaho sa gobyerno nga naghatag sang essential services, samtang iban nga matalatapan ang mga padayon nga work from home. Ang mga negosyo nga yara sa category 1, 2, and 3 ang pwede maka-operate 30%, tob 100% depende sa size ng negosyo. Ti may DTI Memorandum Circular number 20-44. No, tandaan amo na ang basis dira. Ti na siya dugay naman nga ginapagwa, no? Ti ang amo na siya yung basihan, no, kung bala pwede ka-operate. Yung negosyo subong, bisan magkabalik ni, taklaron pa ni nga maka-income gilayon, kiti kabalo kita ngang taway man kwarta, sino abi manugbakal dira nga ekspektaron mo? O, manugbukas pa ang klase ng kabataan, although nga minus gawa ang mga galastuhon kay online kag ang iba ni magamit gyapon sang blended subong ang education system tamo. Ang wa dira kati may mga materials lang gayatag sa aton nga mga estudyante kang girikanan, no? Amo na ang magabulig tudlos kabataan nila. Tigaling anon mo ni man tuod man. Bisan magbalik kita sa GCQ, way nagapatimaan nga ti kumpiyansa na kita gilayon amo ginang butang ta sa paminsaron ta, please. Nga bisan nag-downgrade ang aton estado dis Bacolod, hindi kita magatag kumpiyansa. Ang mga health protocol di naton pagkalimtan ni. Aksyon Hotline. Galing kay gusto ko tani kay City Administrator ang i-check. Kay nagligad to kita mo grabe ang nalabutan sang isyu parte bala sa parte sa mga vendors nga plano ipaidalom sa swab test. Tiambot ko madayon pa na, no, ang swab test, kabudlay isang reaksyon daan sang mga ara gobra, mga vendors na sa merkado, sila hindi kami magpa-swab test ya. Kaya mapa-swab test kami amon, man ang iban sa amon, way naman masyado gagadto na sa mga merkado, o dugay naman gani kami temporaryo nga nagpasira sa amon negosyo, kay number 1, way man manugbakal. Number 2, nagalikaw man kapin pang mga edad ng kabataan ang naga-display kag nagabaligya sa merkado. Pero ang good news lang kapon nga nabatian ko sa kay Mr. Ernie Pinida nga ti at least ang baklag nagligad sa tong mga kwanbla, sa tong mga individual nga daw hindi hindi mag-cooperate sa government ang mga gina-extract bala sang city nga nag-positive subong. Ang baklag, suno kay Mr. Ernie Pinida, 100% nang nalabot na nila.
Hotline. Good day ko magamuna kay Kabudlay nga siling ko magbalik kita GCQ tapos may mga positive yang nga naghalalagaw kundi delikado pa na. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero ang iba nga mga ginabawal nga negosyo ba hindi gida bawal gida gyapon di ka mo mag himo sang mag-attempt dira nga mag padayon sila kay madelikaduhan gi kamo. Oy, mayong agagali kag happy birthday kay Kap Bibing Noble sa barangay Panukoy. Joining us this morning over the phone is Vice Mayor Elsin Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Yes, accelerate niya yung ganun. Salamat gid sa time, Vice. No, nagtawag ko liwat sa imo kay ti buwas GCQ na kita and I presume nga initanan nga pag downgrade sa Bacolod sa general o kon sa community quarantine status. Hindi man ni siya pag-i-approve sang national kag hindi man ni siya pagatagan green light nga magbalik kita sa GCQ kuno ay umento mga ginhimo sang city nga mga aksyon kag pag-address sa problema sang COVID. Tell us Vice, ano gid ang mga ginplastan ni General Mel Feliciano man nga nangin basihan nga magakambyo na kita sa GCQ? Well, action art, itong best practices naman mo sa Cebu, apply dari sa atom. Medyo search and destroy ba? Unahan mo ang virus, pangita. Okay. Iyasang DOH to, symptom-based mo, di ba? Kung may mag-positive, contact tracing ka. Okay. Oo, di ba? So, amo nang ginuna, tadi mo nang reason nga, daw gamitin dira. Ay, kapangayon siya, update. And that, as mentioned ni mo a while ago, na according sa kay head siyang contact tracing team, on the part ng city government kay tandem ina sa PNP. Okay. Wala natabakla. So, all accounted. And that kung nantawon mo, although nga erratic siya, saka panaog ang cases. Okay. Mga isolated cases ina, like for example, there is a DGMP, ay nalutsan sila may carrier to, kantay utsogit ka PDL o kon priso ang natnan. Gabi ba? So, normally, set up ang imong na cases. It's good nga na-isolate na sila kadahan. Gani? Kaya kung narin ito sa guwate, ang kantang utso ni sila naman ang latnan lasin eh. So, may mga cases nga tinyara kita sa lawayon ng mga kauturan, nagalagaw ya, at nagapanglaton. So, diri kita dapat amo na sulit-suliton sa action art. Okay. Ang pag self-discipline ba lang? Kaya may shared responsibilities, may responsibilidad ka, may responsibilidad man ko. Tanan kita may responsibilidad. Handa ang aton target na action art. Si General Mel, yes, pati maghalin. And salamat git. Kaya I thought na ma-pull out na sila. Ang aton target next month MGC kita. Okay. And ay ang Cebu, subong niyang ilang cases, 3, 5, tungod may lessons learned sila. Nakita nilang natabo sila. Okay. Kung nadumduman mo, 350 ng kadadlaw mo. Gani? Ang ilang cases. Ang kakapatay, pulo kadadlaw mo. Okay. So, nakitaan nila ang may mga leksyon silang nakuha. So, amo na di dapat sa aton. It's good nga before ka naglapot sa amo na nga kuhan. Okay. Na sitwasyon na ayo na si Mayor nga matagto di si General Mel din pagalaman din. Okay. Kita po nga bulig sa aton. Kaya given man action art hindi man masarangan ng city government. Hindi man masarangan ni barangay. Ang aton di barangay sa munisipyo ni mo. At 21 million inibutan. Di na po pagani sa ibang munisipyo. So, even hindi mo na masarangan ni barangay. Pero kung ang pumuluyo mag-cooperar, ma-address na niya. Pero sa ibang nasyon lang, nagapati sila, normal ng life nila supong. Balik sila sa normal na pangabot. Ang ginapangayon sa gobyerno, action art, hindi man na costly, huwag mong ganit na
pili. Okay. Kaya ayo ka mo lang mag-mask ka. Ayo ka mo lang mag-social distancing ka. Tapos mo lang na imuon. So, ang kooperasyon sa tanan, ang importante. Kaya kung hindi, di mag-vicious cycle, isa balik-balik lang eh. Pag libre suna mo na isang subong, alat na naman. So, ang aton nga advice, ang aton statistics sa Aksyon Art, ang kalabanan nga transmission ari sa workplace, ang pinakataas subong ang mga transmission ari sa BPO companies ta. Sa business establishments. Okay. So, ayo ta sa mga negosyante, ano mga multinationals sila mo? Proteksyonin yung inyong empleyado. Okay. O, obligasyon yun na ko yung profit, arat man sa inyo, financial arat man sa inyo. So, kung ano yung measure sila, na maproteksyonan yung inyong empleyado, yung ano. Para everybody happy. Okay. Yes, sir. So, in other words, subong pwede ta mahambal nga ang peak nga amo ning ginalantaw naton nga malabot sa makulod ang peak gidi nga status kung problema sa COVID-19. Meaning to say, Vice, doon nalabot na and we are now on the way sa pag-recover? Aksyon Art, ang virus, siya will stay yes. with us. Ang amo na nga sulit-sulit, may meeting this coming Friday, may meeting naman sa mga barangay official. Okay. Kaya ang away ng Aksyon Art, ari sa barangay mo. But kung suliton ta, what do you expect on this barangay? Dimension ko, banwa na ni. Ay mo tanod, 20 mo lang kabilog, hindi ka man kapasubra tanod. Okay. Kaya under the law, maximum is 20. Hindi man na mabutangan ni Kapitan Katipangga tanod. Di kung maglibot ang barangay, ang tao pati, paglakat, pasaway. Importante ang kooperasyon, so discipline. So kita din nga mga netizens, kita nga civil society, may role kita nga magsaway sa nakitaan mo ng tao nagpasaway. So yaman, hindi man ta mangaway. Okay. Balo mo sir, ma'am, tulihog man, sitsuk man damas. Diba? Hindi mo naman, hindi ka ba ng guro paglampusan niya, kahoy kung nabi lang ang pagsaway, diba? So buligay ta pala, buligay, shared responsibility. Yes, sir. So ang isa ka importante guro nga remind this public kung nag-downgrade kita into GCQ, it doesn't follow nga ang mga regulation ginapatuman ang health protocol, makumpiyansa kita kag pawala na lang sundon ta gini gihapon. Kung kaya mo lang siyang solusyon kaya man sa pulong. Ang doesn't follow Aksyon Art na kung nagpasa ko kadwa ko magpaswab. Okay. Kasi ko doesn't follow nga pagkabuas hindi ko malapyan. Kung hindi ko mag-employ or hindi ko mag-follow sa health protocol, si chances are malakpan ko eh. Okay. Maskin budlay ka maginawa, pero why ka choice, tapunan mo ginang sok-sok agad mas. Magwa ka subong ang akon nga facial ganito islang ko na dako nga makover ito. Yes, sir. So anyway, kabay patani nga tayo yon na ni, kag why na sang pag-increase ang mga cases in the coming days kay para maka-MGCQ kita daw new normal na kita on November. Yes, Aksyon Art. Kasi December, Christmas na kung normal pa kita, kung di nagmas namin. Ang ginaayos ang gobyerno, hindi man napudlay. Kung tanan kita pinuligay lang, kung Aksyon Art, ang early detection, dako-dako, Okay. na prevention. Kung may kapatid ka, dapat swab na lang to. Salbara, mo paugalingon, salbara pamilya. O isang may napatay, Aksyon Art, kung early, kung temprano, nga nabalaan nga may mga nagpositive. Luwas sabi kung may comorbidities kay mo, kung may ginabatya, ginulala, nga daan do ka delikado, ginaya. Maskin may comorbidities ka pa Aksyon Art kung temprano, kung nabalaan dayon, ma-address kalabanan ng ego, kung man lang mo pneumonia mo. So, wadaan ka oxygen sa brain mo, wadaan ka oxygen sa cells mo, okay, patay ka. Pero kung balaan temprano, ang pneumonia may bulong mo. Mabulong ka yati kung di salbar ka.
Pero by the way, Vice, no, ang sitwasyon subong kung hospital beds, the capacity of the hospital to take good care sa mga possible mangin victim o kung maging pasyente sang COVID-19, do okay niya subong, no? At least do may makabato ng mga hospital naton. Yes, it's good nga ang aton mga hospital directors nag-ugyon. Okay. Kaya ang problema, ito sang nagligat kanya-kanya mo. Aha. So, ang imo ambulance, kato sa hospital, why bakante, saylo naman sa saylo, ito pagkakita, isang hospital ng bakante, patay na ang pasyente ha. So, supong niya, na ugyon ang tanan, ng hospital, may ara kita one hospital kaman. So, ara dira sa Facebook, din post, ang it's good nga action art mga dalayawon ang mga doktor sa ni na volunteer. Nga dira online pwede ka kapakonsulta. Kung mo ginabatyat kay sila matag rekomendasyon nga sir mas maayo pa swab ka na. So ara man ka online ang one hospital kaman nga mabalaan ta ang sibida swiftly. Mabalaan ta ang capacity sang aton healthcare facilities and that immediately mabuligan naton ang aton kauturan nga pangita sang hospital kag isolation facility nga mamba pagtawag mo tumamba nga sir hindi kada magkadto sa amo ng hospital diri ka kadto kay way nanda bakan. Okay. Alas 9:11 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan ko lang sa Vice last and final nga pagpangalagan naton parang at least ang aton diri basi matag kumpiyansa ang public bla after nga mabalik kita GCQ tomorrow. Vice, sorry ginoto ng aton linya. Yes sir, sa damo kita kabuhi nga masalbar sa one hospital command center akin. Finally, siguro ang importante gisini mayugid ko may ayuda ang government gyapon sigihon to under Bayanihan Act kung ano mabulig sa bakulod financially para sa mga sektor nga mas nagakinahanglan sang financial aid o financial support, Vice. Yes, ang tanang pwede mapulik nga hindi kung allowed by law. Si dapat sige sa kadamo siyang lawatan obra, kadamo siya nagutman. Yes, and even there is a city kung may kwarta pa man ng syudad, at least makatag itabulig sa mga nagakinahanglan nga mga residente. Well, action at dapat yun. Kung may ara lang. Sige. On that note, Vice, salamat gina sa imo sining tiyempong inatag karon nga. Yes, action at halong gidra. God bless sa imo program dira sa aton kumuluyo. Halong kita. God bless ato. Salamat. Vice Mayor Elcid Familiaran, hindi pa ni madali-dali tapos. Matapos lang ang 2020, once nga way pass ang vaccine gidiya nga mapagwa, nga officially amo nang makabulong gid sa COVID, ang budlay gid gani subong amo niyo dapat siguro ni bululigan ni kag-iimbestigaron kung nga ang may mga cases iya nga nagakahulog sa lubi, nagapositive iya sa COVID, o mo na bala ngang duda sa iban siling nila na no ini ang negosyo. Di ka kita imo yan na nabungguan kay imo sa lakyan pagdala sa imo sa ospital. Ang una ko no ginapamangkot kung may PhilHealth ka, hinano na yaman. Hinano ini ang PhilHealth ang ginapamangkot diri do hindi amuaw. No, nga ginamo nyo na kon may nagakalamatay, pobre man ining iban iya nga mabiktima, gati basi may mudos naman ang ato ni suspetso malang pero tikon matuod karon nga ginanegosyohan nila ni ang pandemic nga COVID ni. Dapat amo ning pangsabton galing kiting nasyonal sumong kinamog ya. Bisan pagpungko gani ang latest ti mapungko naman mabulos naman si Velasco kay sa speaker nga si Cayetano. O hindi pa magpati magtuman si Cayetano sa kasugtan Manila mo. Pero ang importante subong, bisan nag-GCQ na kita, ang mga bulig nga pwede mahatag sa pumunuyo, please, rami-ramihan nyo man. Ano nyo pa nakaroon ang financial assistance kung bulig nyo, kung nagamurarat na, nagamudlat na, kagpatay ng tao. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapdas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importanteng mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gihimo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan Tinugsang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakolod man sa gihapon Why not a time? Why kumalabutan mga minsay karon na lang sa Aksyon BBB program ang ako lang ginarekomendar sa inyo pabakuron tagid ang aton immune system para likaw sa anuman nga balatian ang resistensya kag subong man immune system amo ining hinganiban naton para makabato sa anuman nga sahay isang masakit. Ti karon nga tiyempo nga daan tay tingki basalaan kay imo may COVID kun ginabalatian kamo kapin pa kun ginaubo ka ginasipon ginatrangkaso ti mga common illness hindi ni katapik sa imo lawas dali-dali kun protektado ka sang Dr. Alfred Hotline. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.